18 ka mga sakay sa hindi pasaherong salakyan pilason matapos nagtakilid ang salakyan sa Banwasing Alimudyan. Pilason ang 18 ka mga sakay sang jeep matapos nawadaan sa preno kay nagtakilid sa barangay Paho, Alimudyan, Iloilo alas 11:45 sang aga, May 25. Sunod kay Police Staff Sergeant Marlon Nadera and Traffic Investigator sa Alimudyan Municipal Police Station kag namanihon ni Russell Leo Salcedo, 42 anyos, ang jeep kaganin ini sa Alimudyan Cemetery bangod nagkompanyar ang 18 niya ka mga sakay kag pabuli na kontani sang natabo ang aksidente. Base pa kay Ladera, sa padulhog ng porsyon sindalan, suno sa aligasyon ni Salcedo nga nawadaan ini sa preno. Rason niya ginbonggo na sila sa kilid sandalan pero sumaka pa ang pihak nga rida sa salakyan kay nagtakilid. Dali na sang driver nga na wadaan na sang preno bra. Okay. Suno sa iya aligasyon niya na wadalaan sang preno tapos iya na lang yung desisyonan niya bunggo sa kilid sang kalsada bali may porsyon na nga medyo mataas nga duta para nga tani nga mapundo bra. Kay kung hindi yan pag-imon bali makadritso pag-isal dito sa ubos nga taas pagit. Ginpayag pa ni Ladera, lunsay nakangkon sa bindor nga kapitasan na 18 ka mga sakay samtang wala naman na pilasan si Salcedo. Dugang pa sa pulis mga ka-K5 nga ginahulat na nila ang desisyon sa mga 18 ka mga napilasan kung bala magapasaka pa sila sing kaso batok sa driver. Balita nagikan sa Banwasang Alimudyan. Ako si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.